Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Pasyente kag crew sang ambulansya patay sa makabunggo sila sa poste sa Banwasang Pontevedra. Punong barangay ang nagadala sang ambulansya. Bangod sa karasigon kag impact, nagtabog ang mga sakay sang ambulansya matapos nakabunggo sa poste sang solar light sa higad sang highway nga sakop sang Purok Diante sa barangay Recreo, Banwasang Pontevedra pasado alas 2 Miyerkules sang hapon. Ang insidente nagresulta sa kamatayon sang 70 anyos nga babae nga pasyente kaging kilala kay alias Dalia kag crew sang ambulansya nga si alias Peter, 30 anyos. Pilaso naman ang nag-drive sang ambulansya nga si punong barangay Stephen Tinyunyal, 48 anyos, sa barangay Sibukawan sa Banwasang Isabela kag si alias Maria, 50 anyos nga himata sang pasyente. Suno sa driver, nagwulpi siya preno bangod may gilikawan siya nga tricycle kag nadulaan na siya sang kontrol sa manibela. Gikan Isabela ang ambulansya kag magadulong kuntani sa ospital sa Bacolod City sang pasyente nga may hypertension. Yara naman karon sa ospital sa Bacolod ang duha ka mga pilason.